News Team. Sa ato nagapanguna ang mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, lalaki nga nadakpan na sadto bangod sa illegal nga droga, ginlutang, patay. Physical mass gin-suspende misa ipatigayon online. Sa balita nasyonal, PIDEA wala na sang may na-monitor nga dalagko nga illegal drug laboratory sa Pilipinas. Senator Pacquiao ginpamatukan ang ginaduso nga pag-privatize sang PhilHealth. Mayong aga Bacolod, may aga bilog gabahin sang Western Visayas. Karon nga law Sabado, Agosto 22, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkarapos lamang sila. Good morning! Happy Saturday, Action Boy! Good morning. Happy Saturday. Yes, ito ka naman lapad diya sa ako. Maganda siya. Evelyn Montoya, good morning, Sam. Do ka namin Sino ni si imo nga Sam? bayo. Subong do. Of course. May bunyag ron? Later. Bunyag mo. Maninay. Bunyag mo. Paridis, Blessed Sunday. Aha. Kay Klein Harden, good morning sa tanan. Ruperto Gallo, good morning, Action Boy and Action Kay Eden. One Ball na si One Ball. One Migo ball. ta na Ito, ball mo, one ball. Migo ta na sa True. US, sa Las Vegas. Correct. So kung magkanto sa Las Vegas, maglo-casino ka to, hapit ka to kay One Ball. Wow, sana all maka pa Las Vegas. Mudenia Sarmiento Puig Lazaro, Maing Aga. Edmar Kilitar, good morning. Action Radio watching live from Bago City. Relatics naman. Greet Correct. nila ko no si Nanay, kag si Familia, si Sabidonia. Family Sebadonia, Family Sabidonia. Mugar, good morning man. Dira ya? Michael Aligen, Action Boy, Action Eden, good morning ko no. Sa kay Annabel Lobrido Ciruelo, of course, sa kay Mami Ems, ang imo nga ano nga ni couture, ano na? Ang imo wardrobe consultant. Wardrobe consultant. True. Kag kay sige, danay ka. Nagdaog naman ang Raptors. Yeah, ano siya sports the later. Sa NBA, sige. Heaven, may agaman. Jocelyn Kalamaan, good morning. Sige, harin no, ang imong nga kuha ninyo nga presidente. Bugtan ako na 9 days to go before whenever. Grabe ba isip? Months na, grabe Action Boy, do ginahunos lang mga inadlaw. Gani, man, pero since pag-umpisa sang January 2020, do naglibot ang aton nga kalibutan sa COVID-19. Pero sige lang kay ang spirit sang Pinoy Action Boy no optimistic gid no. Sige correct. lang bisan may COVID-19 celebration yapon sang Months ara inaiyag yapon. Sa kay Phil Alonso Guy, dira sa may Japan, good morning man. Evelyn Montoyo, maing aga. Daniel Barredo Valientes. Alex Fuentes, happy weekend man sa imo. May mga B ko na sa dahil. Be safe. Be safe. Damo na sa yakwan niya. Be safe, be like. Ano man? Kaya may like mo. Be safe, be like. Okay. Good morning man kay Christine Mohas watching from Kuwait. Pa-shout out. Hello, Christine Mohas. May umalan sa Kuwait. Kay Marico yun ni Dizon dina kag parikotok di sa Barrera, Dizon Barrera, no? Dizon is na si Mario ni. Good morning dira sa inyo nga duha. May si Parikotok kay medyo retired. Retired na eh. Retired but not tired. Wow. Sinong bong pagidgili dira? Evan Ree Opelario nung bong. Hello dira. Good morning. So di ka gani. Sa somewhere abroad mo na siya. Evan Ray Opilario. Mo na siya. Joy Gargoles. Jag Gargoles. Good morning, man. Sa kay Kapitan Leopoldo Duran Jr. Wow! Duran naman. Mak-comment naman ni sa karon nga kagwapa sa imo partner mo. True. Magina siya. Unahan mo na lang ang daan. Unahan ko lang. Thank you, Daan. Daw ka, ay, mga earrings daw medyo cute. Subong, daw ka minimalist. Daw, why danger nga mabitas. Kay mambala naman sila karon mabitas. Pawayan, tama na dulunggan ta. Once in a while. Kay kala, hindi na sa namin, ipilakad daw tawagon ka Eden Bitas.
Ay, lakalain mo na. Sige, standby na sa aton mga balita lokal. Iban karon naman ha, mga balita lokal. Standby mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay ng pamaagi ang utroprotekta. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, detalye na sang mga balita lokal. Patay ang isa ka 48 anyos nga lalaki matapos ginlutang dito sa may Dalan San Juan, Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Ang biktima ay kilala kay Eduardo Garcia, residente sa Purok Sigay, Barangay 2, Syudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio, sa isa ka saksi, isa ka lalaki na kasuksok sang bonnet nga sakay sa motorsiklo ang naglutang kay Garcia. Ang ining suspetsado may upod nga lookout nga sakay man sa motorsiklo, nga una na nga nagabantay sa lugar kag lunsay nagpalagyo padulong norte nga bahin sa mga lugar. Giningagaw padala sa ospital ang biktima apang ginbawian sang kabuhi pasado las 8 kagabi. Sa exclusive interview sa Aksyon Radio Bacolod sa magulang sang biktima nga si Edmundo Garcia, ginpahayag sini nga wala man sang kontra ang iyang manghod. Sunod naman kay Police Station 2, Commander Police Captain Leo Estopa, personal nga away kag illegal nga droga ang mga rason nga ginatutukan karon sa kapulisan may angot sa nagluntad nga shooting incident. Ginkumpirmar ni Estopa nga tuig 2009 sa nanakpan ni nabaligya sa illegal nga droga si Garcia apang nahilway gikan sa prisuhan sa tuig 2016. Padayon pa ang mas maidid nga investigasyon sa kapulisan sa amo nga krimen. Patay man ang isa ka 29 anyos nga babae sa nalapakan sa Ceres Bus sa National Highway Crossing Buhian, Barangay Tuoy, Syudad sang Himamaylan, mga alas 2:20 sang hapon kahapon. Ang napatayang ginkilala kay Leonesa Liami Castor, residente sa Barangay Bantayan, Syudad sang Kabankalan, samtang ang driver sang Ceres Bus nga ginkilala naman kay Ernesto Eliaga, 36 anyos, residente sang Barangay Banago, Syudad sang Bacolod. Sa investigasyon sang Himamaylan PNP, nagamaneho sa motorsiklo si Castor upod sa mga grupo sini nga mga riders sang nag-overtake nga ang pick-up sa natoo sini. Nagtingwa kun tani ang biktima nga magsaylo sa higad sang dalan apang wala sini yung natalupangdan nga may nag-overtake man nga Ceres sa iya sini nga tuo. Nasangit ang manibela sa motorsiklo sang biktima sa kilid sang Ceres kag natumbang gilayon na lapakan ang iya ulo nga may suksok nga helmet. Giningagaw padala sa Himamaylan District Hospital apang gindeklarar nga patay sang attending physician. Yara naman sa paghinakop sang Himamaylan PNP ang driver sang bus. Mahimo makatambong sa misa paagi sa pagtanaw online ang pumuluyo nga nasakupan sang Diocese ng Bacolod bangod temporaryo. Nga ginsuspend ni Bishop Patricio Buzon ang physical mass umpisa Agosto 24 tutob 31. Sunod kay Father Henry Donasco, ang Director sa Commission on Liturgy sa Diocese of Bacolod, malantaw ang online mass sa Adsum Facebook page las 7 sang aga kag las 12:15 sang udto kada adlaw, samtang magasapol pa sila kung anong oras patagayunon ng online mass sa adlaw sang Domingo. Palayag ni Donasco, ang regular masses lang ang ginsuspend kag padayunon ng scheduled masses kaangay sang misa para sa patay kag kasal. Sunod kay Donasco ang pag-issue ni Bishop sang circular letter ang sabat sa pangabay sa mga doktor nga hagan-haganon ang pagtipon-tipon agud malikawan nga maglapta pa ang virus. Nagapanawagan naman si Donasco sa pumuluyo nga suportahan kag pangamuyuan ang mga frontliners kag hindi pag-i-discriminate. According sa circular letter ni Bishop, ang ginsuspend na natin ng misa ang regular masses with the physical presence of the faithful. So, busilingon, sige po ng misa, maka-access po ng mga tao sa misa through live streaming. Ang kabayan sa pahayag ni Father Henry Donasco.
Sa iban pa nga balita lokal, dako naman ang nabulig sang duha ka semana nga pagpauntat sang biyahe kon pagbaton sang repatriate sagud ma-decongest ang mga quarantine facilities sa probinsya sang Negros Occidental. Suno kay Dr. Zifar Gerhard Kaelian, Provincial Incident Commander, preparado na sila sa pagbalik sang biyahe umpusa sa Agosto 23. Dugang pa sa ilan hibaluan, masobra 500 pa ang natalaran nga magpauli sa probinsya gikan sa Cebu, samtang wala naman sila sang ihibalo kung pila pa ang magapauli gikan sa Manila. Suno kay Kaelian, puno sang COVID-19 positive patients ang EB Magalona Healing Center nga mahimo maka-akomodar sang 234 ka pasyente, samtang may mga lugar naman ang quarantine facilities sa syudad sang Silay kag Cadiz, subong man ang quarantine facility sa Mambucal Resort sa Banwa sang Murcia. Nagpangabay man sa mga LSIs apor kag OFW si Kaelian sang paghangop kag nagpasiguro nga ginahimo nilang tanan agud mabuligan nga makapauli sila sa probinsya. Nakabaton na ang kabayan sa pabahayan ni Dr. Zifar Kaelian. Yung iba na decongest naman, ang iba daw halos may bakante na sila. Ang mga community transmission na lang ang iba ng mga LGU. So ultimately may mga nagbakante, may mga spaces na. Si Dr. Zifar Gerhard Kaelian. Nakabato naman sang financial kag livelihood assistance gikan sa gobyerno ang 15 ka anay miyembro sa New People's Army kag anay supporters sa mga grupo. Sunod kay 3rd Infantry Brigade Commander Colonel Inocencio Pasaporte, 14 sa ila nagikan sa norte kag isa naman sa central sang Negros Occidental. Dugang pa ni Pasaporte nakabaton sang 15,000 pesos ang kada isa sa ila kag may nakabaton man sang livelihood assistance nga tag 50,000 pesos. Magluwas sa 15 may nakalinyada pa nga makabaton sang kaangay sini sa palabuton. Ini ang pagtuman sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o kon ECLIP sang gobyerno sa maluyag magsungka nga mga rebelde. Liwat nga pangabay si Pasaporte sa iban pangaluyag magsungka nga bukas ang gobyerno para sa ila bisan ano nga oras. Sa katapusan nga balita lokal, may persons of interest na Bacolod City PNP nga ginimitahan na gud maghatag sang dugang nga impormasyon angot sa pagpatay kay Zara Alvarez adtong Agosto 18 sa Barangay Mandalagan, Syudad sa Bacolod. Sa interview sa Aksyon Firing Line, ginpahag ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga duha ka persona ang ila sinigin imbitahan kapadayon ang ila pagkuha sang impormasyon agud maestablisar ang motibo sa krimen. Dugang pa ni Pico personal kag may angot sa ginaintrahan sini nga progresibo nga grupo nga among karapatan ang pila lamang sa ginatutukan sang kapulisan apang wala diri nagauntat ang ila sini nga investigasyon. Ginkasubo man ni Pico nga ipalayag matapos na diskubrihan nga ang available nga CCTV sa lugar ang nakakuha sang sitwasyon ng hindi maathag kag hindi ma-identify ang mga suspetsado. Sa pihak sinigin pasiguro ni Pico nga ang otoridad wala nagauntat sa pag-imbestiga agud maathagan ang tanan ilabi na ang issue sang extrajudicial killing. Ginakasubo namon nga sa paghambal nga may CCTV tuod pero malayo kag hindi gidya klaro ang nakuha nga footage kay ini siya nga CCTV daan na kaayo nga mga modelo kag kabudlay na kag hindi na pwede mapainhan. Si BCPO spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6, 16. Kag sa
Sa ato naman nga paglikaw sa mga respiratory diseases, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, ang Pideya, wala na sa may na-monitor nga dalagko nga illegal drug laboratory sa Pilipinas. Samtang Senator Pacquiao ginpamatukan ang inaduso nga pag-privatize ang PhilHealth. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Okay, Action Eden. Good morning, Anay, sa kay Teresa Linaha Kayaw. Kumusta ka na? Kamay pa nga okay ka lang. Evelyn Duca Cantolino. Good morning, man. Julius Giarial Caballero. May Geraldine Taguan Reyes sa Kawayan. Good morning. Leo Talaban. Bago lang kita kay Leo, no? Taga Castiliana ni siya, no? Edwin Miranda Sr., kagay Nonoy Manuel watching from New Zealand. Yes. Christine Bayuran, good morning. Watching live from Candumaraw, Hinigaran. Kuno, hello, good morning. Atong friend mo to kayo, nangaling kundi. Si Evan Ree. Taga, kuha na siya sa Michigan. Michigan, alam mo. Nakilalay ka mo, no? Ano sa Detroit. Michigan? Kamusta da, Michigan? Sa din na siya sa Michigan, man. Di ka pagkita ko na sa... Hindi ka to dampi. Sabto niya pagkita. Pwede ang black, ang street. Kaya kasi Base magkanto sa kami mga, hindi sa mga Detroit, mga muna black. sige, Mga depende kung din ka nga city. Sige. Lloyd Hepolani Bitoon, good morning, Action Radio. Watching live from Isabela. June Ramos, kay COVID-19 doesn't matter. Hambali Dennis Roma. Christmas is Christmas. Cory Vidaha, good morning from Kuwait. MJ Ruby Salazar, good morning, Action Boy. Keep safe, Negrosanon. God bless. Watching from Japan. Mera Luna, good morning, Action Eds, kag Action Boy. Joseph Pacifico, gamonitor lang sila kuno sa Barangay Baliwagan, San Enrique, Hurada, Magbanwa, Sintos, kag Pacifico family. Thank you, Ged. Kasi pa rin, tiniguro na Action Eric ay. Mga taga San Enrique. Chick Agus, good morning. Have a blessed Saturday too. Maria Belia Gonzalez, Philip Isulat, good morning. Enriqueta Lumugdang Koshiba, good morning. Rizalyn Bores, good morning. Kag sa Energy Fans Club. Renz June Artas, good morning. Lasundan mo, Action Boy. Norma Torreblanca, Felisario Shasha, watching from GMA Cavite. Hindi kami kapuli, kaya puros canceled ang flight permit. Okay. Kaya tungkol na sa May moratorium. Gladys Panganiban, Jocelyn Arcivita Olac, of course, kay Jonah Garcia, namnamo ni sa parintid do sa mailom ni Blamo. Mailom. Bago City. Correct. Correct, mailom gid. Happy birthday ko no, Action Boy, sa iya bata nga si Eric Generalaw. Para buwas. Para boss. Advance, happy birthday. Watching from Tandang Sora, Quezon City. Helen Huasna, Helen Rios, good morning, man. Kelly Jelly. Ang no sound na siya, ma'am, ang no sound na siya, kuha na, indoors. Indoors. Watching always from USA, sa kay Valencia, ari naman ng sabat, yung sa Action Radio. True. Siya na nabala na yan. Valencia Kenneth, good morning. Guapa Eden. Thank you so much. Si Berna, good morning lang, maling kay Edmar Kilitar. Si Gemma Makilan. Okay, Giona Gion. Sige, ikaw naman? Kay Rayden Velasco, good morning, Action Boy. Good morning, everyone, and keep safe. Armando Espartero, MSD Taman si Eden ba? Anong MSD man?
Anak na? MSD Taman si Eden. Good morning. MSD. Vanessa Mayo, good morning. Missed? Missed! Very Ano short man nga. cut. Hindi Ay, ka ka- sir, miss naman ka mo. Miss naman ka mo. Vanessa Ma, I'm so happy that it's TGIF. Sa Ila. Shout out to my teacher niya ko, no? Si Miss Miss S Esa, naman. Miss Santander, Suzette Santander. Yes. Good Thanks, morning, kita, Aksyon ma'am. Radio. Good morning, Saturday da sa inyo. Mwah. May mwah. Marian Despues, good morning. Action Boy and Zen. Ay, bago naman ngalan ko, Watching from Hacienda, Tinihaban, Ibi Magalona. Zen. okay. Ano lang si Mama? Typo. Then, nada mo, Zen lang. Ayan na type. Correct. Suzette Lumeda, maing agaman. Okay na kita? Suzette Lumeda, good morning sa kay Jean Buerom, kag kay pare ko Arlene Buerom, mayong agaman. Dira sa kay Pearl, kag kay Attorney Alan Galunan, good morning. Dira sa Maaw. Mga taga Maaw, good morning. Gladys Noble. Grabe, gapasout ang ano. Oo, Maaw, Bago City. Oo, damo na. Kasi kalalambot na ganito sa Kwan, sa Mailom. Ting Wow. Mailom, layo na mo. Bakong. Dugay-dugay, ato ka na sa ilog. Mga taga Maaw dira kay Giselle Franco, good morning man. Mga schoolmate ko na sa high school pa. Wow. Dumduman mo pa ba, no? Oh, okay. High school never Hindi, ends. kita ko sila nga nag-comment dire. Kita ko sila. Mga schoolmate ko lang. Mga younger na sila sa sakon. Di congeniality kaya daan niya. Kaya kita mo, schoolmate mo kilala yap. Oo, kuhan ko yan sa unang. Classmates, Schoolmates. Bisan gani. Ang classmates sa ibang kilala ko. True. Ano ba pagkilala niyo kay Action Boy? Comment. Sige, para sa Lashiti. Para Bulgaranay na lang niya ako. Ano siya sang una. Piyara ko sa unang kilala. Hindi ko nga naglaon. Sobrang naglaon ka. Niyang buta. Kay igo ko yung laki. Nasa niya, igo ko na ko niya. Mga classmate ko, may mga nakapamana naman. Niya, igo ko nagkuha na bingad ako mga luyag sa nakapamana naman ang mga classmates ko. Hindi ko din classmates sa iban nga. Imo lang classmate. True. May naman option yung iba na. Nag-concentrate ka lang kasi imo classmate mo. True. Ang Dapat classmate sa lagaw iban. ka man. Oo. Imo yan lang classmate. Na ka lang nag-concentrate mo. Pang ano, sa iba na mga section. Ang classmate naman sa iban. True. Good morning lang galita na Action Boy kay Tutsi Mendez. Good morning. Watching siya kuno from Wuhan, China. Ay, agay. Hello. Gayaw. Hoy man na. Kalayo. Standby mga kaaksyon sa mga balita national. Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Detalye na sang mga balita national. Ginpahayag sang PIDEA nga wala na sang na-monitor ang ahensya nga anuman nga dalagko nga illegal laboratory nga nag-operate sa pungsod kag gindayaw ang maayong resulta sa mas ginapabaskog pa nga anti-drug campaign sang gobyerno. Ginhimo ni PIDEA Director General Wilkins Villanueva ang pahayag kadungan sa pagsaksi sini sa ginpangguba nga masobra 13 bilyones pesos nga balor sa nakumpiskar nga illegal drugs sa 13 Martires, Cavite. Sunod kay Villanueva, tanan nga droga sa karon ang naghalin sa luwas sa pungsod kag ini resulta sa joint effort sa pulis kag customs para matap na initanan. Ang war on drugs amo ang gintutukan sa Duterte administration sa piyak nga ginpakamalaot sa lokal kag international bangod sa mataas nga death toll. Ginpamatukan naman ni Senator Manny Pacquiao ang ginaduso nga pag-privatize ang PhilHealth kasunod sa anomalya nga nakapalibot sa ahensya. Sunod sa senador, oras nga himuon pribadong PhilHealth, sigurado nga magasaka man ang balayran sa mga miyembro. Bangod kinanglan sini nga magginansya kaangay sang iban pa nga mga pribado nga health insurance providers. Dugang pa ni Pacquiao nga ang proposal kontra sa Universal Healthcare Law nga ang tuyo mapasiguro nga makover ang tanan nga medical needs sang kada Pinoy. Palayag pa ni Pacquiao mahimuman nga makapalagyo sa salabto ng mga opisyal sang PhilHealth sa tion nga himuon pribado ang ahensya. Ginpahayag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ginpunggan sang senador ang Kamara nga nangabay sa pagpain sa 10 bilyones pesos para sa dugang nga comfort rooms kag dalan. Sunod kay Drilon ini ang malawig nga talakayan bangod gusto sa mga kongresista nga ibutang ini sa pagpatukod sa CR kag dalan samtang ang Senado ginapakigbato ang posisyon sang Tourism Department nga ibulig paagi sa soft loans para sa magamay nga kompanya nga nagsira ukon mas naapektuhan sang COVID-19 pandemic. Duga pa ni Drilon ang 10 bilyones pesos nga ayuda sa industriya sang turismo nagapabilin nga intak.
Sa mga pondo, 6 bilyones pesos ang mangin loanable funds para sa small tourism players, 3 bilyones pesos sa pagbulig sa Duran sa trabaho ng empleyado, kag 1 bilyon ka pesos magakadto sa infrastruktura. Ginanunsyo naman ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mga miyembros ng Philippine Chamber of Commerce and Industry kung PCCI nga magaserbe bilang resource person sa Interagency Task Force kag mahimo nga makatambong sa IATF meetings. Nagwa ang pahayag ni Roque matapos na nawagan sa gobyerno si PCCI President Benedicto Yuhico nga paintrahon ng pribado nga sektor sa konsultasyon antes maghimo sang rekomendasyon sa lockdowns kag resumption sang economic activities. Una dirigin pahayag ni Yuhico nga ang istrikto nga regulasyon sa public transportation, policy and regulation nga ginapatuman sa kada LGU nga wala nagasunod sa ginapatuman sang IATF kag impractical standards nga kinahanglan i-adapt sa mga ulubrahan ang pila lang sa mga issue nga dapat solusyonan sang IATF. Gina-require na ang publiko nga magsuksok sang face shield, magluwas sa face mask sa kada pagsulod sa mga malls kag business establishments. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, na desisyonan sang National IATF nga himuon na mandatory ang paggamit sang face shield hindi lamang sa public transportation kag trabaho kundi pati sa malls kag business establishments. Una ang gidmando sang Transportation Department ang pag-require sa mga pasahero nga magsuksok sang face shield kag face mask bilang proteksyon batok sa COVID-19. Magluwas sa Transportation Department, gin-requirements ang DOLE ang paggamit sang face shield sa mga lugar nga inatrabahuan. Tuyo sa mga tikagod nga mapanubo ang dugang pang-transmission sa COVID-19 sa pungsod. Naglamot naman sa 182,365 ang kabilugan nga kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos nadugangan sang 4,786 ka bago nga kaso. Sa datos ng DOH, ang bago nga kaso na record sa NCR ang may naglamot sa 2,716, 267 naman sa Cavite, 222 sa Laguna, 185 sa Batangas, kag 185 sa Rizal. Ginanunsyo man sa DOH ang 616 kabago nga nag-ayo kung may kabilugan nga 114,519 ka recoveries. Ang Pilipinas naka-record sa 59 kabago nga napatay kung may kabilugan nga 2,940 ka napatay bangod sa COVID-19. Ginmanduan naman sa opisina sang House of Representatives Electoral Tribunal kung HRET nga magsiraka ang ginmando sa tanang empleyado nga mag-work from home matapos niyang building yung deklarar nga delikado. Sunod kay Kabayan Party List Representative Ron Salo, ang head sang House Contingent sa HRET, ang desisyon nga pagpasira sa building hindi konektado sa COVID-19 kundi resulta sa finding nga ginhimo sang Quezon City Department of Building Official sa kapag-on sang HRET building. Doon pa ni Salo, ang structural engineers kay inspector sang Quezon City o kung sang building official, Department of Building Officials sang Quezon City, ang napatagan sang annual inspection sang building sa itong Disyembre 10 sang nalilituig kag nagwa nga madamo sang depekto sa amo nga building. Sa katapusan nga balita national, 36% sa Pinoy ang ginapaabot nga mas magalala ang kalidad sang ilang nga pangabuhi sa masunod nga isa ka tuig base naman sa resulta sang SWS survey. Ini nga nakabig bilang ikaduha sa pinakataas nga proportion sa sulod sang 37 ka tuig sa diin na record ang una nga pinakataas atong Mayo 2020 nga may 43%. Ginpakita man sang SWS nga sa bulan sang Hulyo nga survey, nagwa nga 30% sa mga Pinoy ang nagpahayag nga wala sang pagbag-ong kalidad sang ilang pangabuhi sa masunod nga isa ka tuig kag 26% naman ang nagpahayag nga mayara sang pagbag-o. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:31. Mga Inyong ginamatiyan aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.